Pagbalik sang death penalty sa pungsod wala ginapaboran sang simbahan. Yaring balita nga aton gintutukan. The reason why I advocate the imposition of the death penalty for crimes related to illegal drugs. Sa State of the Nation address ng presidente kahapon, liwat sininga gintutukan ng away kontra droga kag korupsyon sang iya administrasyon. Sunod sa presidente, nagapadayon ng problema sang droga sa pungsod. Butang nga hingyo sini sa Kongreso ang pagbalik sang death penalty sa mga krimen, may kaangtanan sa droga kag plunder. I respectfully request Congress to reinstate the death penalty for heinous crimes related to drugs as well as plunder. Butang nga hugot nga ginapamatukan sang simbahang Katoliko. Hindi handom sang Diyos ang kamatayon sang isa ka kriminal. Hindi handom sang Diyos ang kamatayon sang isa ka ginakabig naton quote-unquote nga malaot nga tawo. Ang ginahandom sang Diyos, reformation. Dugang pasang simbahan sala sa mahal nga makaako ang magpatay sang isa ka individual kag madamo sa mga pamaagi nga sarang pwede mabuhat agud mapabag-o o kun masintensahan ang mga nakasala sa lahi. Ilabi na kung may kaangtanan sa illegal nga droga. That is why we have the state. Agud to ang estado magbulig sa pagreforma sang utod nga siling naton drug pusher, sang utod nga nakapangurakot. Hindi kamatayon ang katumbas. Madumduman nga ginduso man sadtos ng presidente sa iya ikaduha nga sona ang pagbalik sang death penalty sa pungsod. Upod kay Hans Tisierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.